Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Maayong aga, probinsya sang Negros Occidental, syudad sang Bacolod kag Bugos nga Western Visayas. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Action Reports first portion. Magapasundayag naman kita tubtub kita sa tagna alas 6 diri sa inyo sining nga palatuntunan mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining aga mga kaaksyon kabayon ta nga naka-ready na ang aton sining mga kaaksyon especially sa may mga nagaladlad sang ila mga negosyo sa Libertad Public Market kag Burgos Public Market kay amo gini nga oras ang tinion nga ginakantuan sa mga tawo especially sa mga nagakarinderya, nagaluto-luto sa ilatag sa ka mga lugar, no? Di ang pagpaninda kagahon ginahimo mga kaaksyon sa aton sining mga kautoran, no? Sige, magainop na kita po ang mga report sa aton sining mga aksyon unit reporters karon dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad. Action Reports, first portion. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Action Reports, first portion. Karon dugay-dugay dalunta ang recap result sa Small Town Lottery o kun STL mga kaaksyon. Kag ang ato sining mega loto kag grand loto karon dugay-dugay lang mga kaaksyon. Mahinang kalaban siling sang kumparita. Mahinang kalaban na. Action Reports, first portion. Anong mga balita nasyonal mga kaaksyon? Ini may kang tanan sa Department of Social Welfare and Development Chief nga si Tolfo ang ginalantaw nga magapatigayon sang 3-strike policy sa mga rescue children, no? Sa mga kabataan nga na-rescue. Ini ang ginpabutyag ni Secretary sang DSWD Erwin Tolfo nga ginakonsiderarya ang 3-strike policy para sa mga rescued children nga makitaan sa mga dalanon. Sa public briefing ginpabutyag ni Tolfo nga frustrated sa bangod sa cycle sang parents nga reclaim sang ila sining mga kabataan nga mga minors nga ma-rescue sa mga otoridad sa mapila na ka bisis mga kaaksyon. Ti sunod diri sa kalihim or sa sekretaryo sang DSWD nga sa subong medyo hugtan nila ang kampanya batok sa mga street children nga ini. Ang ginatawag nila sining 3-strike kag once nga magkatatlo na kabisis nga na-rescue sang gobyerno sang natungdan nga mga local government units ang mga kabataan sa mga streets mga kaaksyon lantaw nila kung pwede na ining kuwaon sang Department of Social Welfare and Development ang pag-atipan sa mga bata sini. Kay kung kaysa ma-rescue ang kabataan ikwaon man sang mga ginikanan. Action Reports, first portion. Ano pa ginangato sining mga balita sa sining adlaw ti si Albay Representative Edsel Lagman ang nagpabutyag kag nagapanawagan sa Kongreso nga iporsige ang propose nga 5.26 trillion budget para sa tuig 2023 sang 9,000 o 9.29 billion pesos nga worth ini sang confidential funds nga ginapatigayon sang gobyerno sa karon, no? Ti ang ining pagpabutyag ni Lagman
dapat nga ang gobyerno mag-appropriate sini sa mga government offices kag departments kalakip ng constitutional amendments and offices. Action Reports, first portion. Ano pa gina mga balita? Nasyonal mga kaaksyon, ini may kangtanan sa Energy Regulatory Commission o kung ERC ang nagsugod na sa pag-reset sang transmission rates kung sa diin mag-restore ini sang balance sang transmission regulation matapos nga sinundan ni sang last process completed sa tuig 2015 mga kakson sa sining resolution number 8 series of 2022 ang ERC nagpabutyag sang rate reset process sang National Grid Corporations of the Philippines o kun NGCP for the 5th regulation period from 2023 to 2027. Action Reports, first portion. Sa balita naman sa lokal mga kaaksyon, sa pinakalites nga report gikan sa talatapan sang Police Station 8 mga kaaksyon, ining suspect lang nga hold up sa Barangay Panukoy na kilala na. Actually, ang hold up na taboy ni sa itong nakaligad nga adlaw, no? October 1 bla ini mo sang hapon. Nakilala ng suspect sa pagpang-hold up sa isa ka salesman sang sigarilyo nga si Jason Masangke sa itong October 1 tuig 2022 nga nagluntad sa National Housing Authority Village Phase 1 Barangay Panukoy, syudad sang Bacolod. Sunod rin sa pinakalatest nga information, gikan kay Police Major Jory Puerto, hepe sang Police Station 8 sang Bacolod City Police Station, nga mga suspect ang nag-hold up kag gingamit ang motorsiklo kasubong man sang among mga gingamit sang mga suspect sa pag-hold up sa area sang Police Station 7 do mo amugid kag may kaanggid-gid mga kakson. Ti sulo pa sa hepe kay Puerto nga nagpangayo sila sang mga ngalan sang mga suspect sa area sang Police Station 7 nga ginpasakana sang kaso samtang ginconfirm man sang mga witnesses nga pareho ang motorsiklo nga gingamit sa pagpang-hold up sa area sang duwa ka mga police station. Gali ka. Nagpadulong naman sa police station 8 ang mga biktima agud nga magdesisyon kung bala ini ang magadayon sa pagpasaka sang kaso o kung hindi na. Action Reports, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:09 ang aton oras. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial? Mga kaaksyon, ini may kangtanan sa mga LGUs balaho sa Negros Occidental, ginpangabay nga magtukod sang local water drinking kag quality committee. Action Reports, first portion. Amo ni siya sigurong resulta kahapon sa ginpatigayon nga pag-inistoryanay sang LGU sang Ibi Magalona kag Dakbanwa sang Silay. Action Reports, first portion. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Artayupon pamunuan sang Bacolod Traffic Authority Office. Padayon nga nagahingyo sa kooperasyon sang transport group kag publiko angot sa ginapatigayon nga rerouting scheme sa Bacolod. Action Reports, first portion. Sa balita sa Nukpo, masubra 70 o 72 mil nibla mo nga balor sang 72,000 pesos nga balor sang Cebu na recover sa isa ka buy-bust operation sa syudad sang Kabangkalan.
Action Reports, first portion. Mga balita kagiban pa nga mga information karon dugay-dugay sa ato sini nga pangalagad sa inyo sini nga palatuntunan, no? Dali gid lang sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang ato sini nga Facebook page. Tapos ipadala ninyo ang inyo sini nga mga mensahe, mga kaaksyon kay basahon ta ina pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tapos nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa may skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tapos kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw ginang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey,
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Sa ito siling pangalagad, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 mga kaaksyon. Isa naman ka batikang hitting broadcaster, mga kaaksyon ang tumbaho, tambangan or ambus ang mga suspect, mga kaaksyon dito sa Manila niyo, Las Piñas blamo, si Percy Lapid, mga kaaksyon, no? Patay ini matapos nga ginluthang ini kagabi sang mga suspect riding in tandem suspect, mga kaaksyon. Action Report, first portion. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay check tanay patrol ta kay may ginrespondihan man subungaga isa ka fire call somewhere dira sa isa ka balaligyaan sa may barangay Kabugla, sining syudad sang Bacolod. Sitwasyon na isang syudad, nawong sang syudad, samtang ang iban sila nagagios-gios na padulong sa ilatag sa ka mga kaladtuan. Balita sa patrol. Ma-check tanay sitwasyon sang palibot sang syudad we have Aksyon Zel Minardo, siya na temporaryo mangin kaupod ta. Kay karon si Aksyon Eden Abuso sa hapon sa patrol, mga kaaksyon. Aksyon Zel, mayong aga. Action Rex, maayong aga. Yes. Sa aton nga mga kaaksyon, maayong aga dira sa mga nagapanghapi-hapi na. Kanabi isang tiyempo subong nakadapon daw ginabugbugid ini ang ulan niya, no, temprano pa. Kahapon to, kahapon. Oo, grabe ang mga pagbabaha, Action Rex, no, sa mga areas diri sa may syudad sang Bacolod. Daway gid ka salbar sa syudad or ang syudad sang Bacolod kahapon sa pagulan-ulan, kung nagdugay patong pagulan-ulan to ay pwerte guro nga tubig, no, taga-tuhod na to kahapon ang iban mo. Yes. Magid dira kanito ka tingalahan Malaction Rex sa may Barangay 4 kay tibag-o na dira takod ang mga drainages. No, pero daw nagdugang pagigani ang baha. Sila na dira kadalan, oo, ang ginbutangan gid sang tamburong nagin niya tinluan nila para hindi na magbara dira ako na sagard bala ang tubig. Pero di kagapon ng mga kabataan makitaan mo taga-tuhod na ninila nagahinambang nagapaligo sa igad sandalan. Kagamuman ang sa may Barangay Singkang pero sa darati daw wala gid manada na kayo kaya ang drainage gamay na ang pagulan-ulan. Oo, ang tubig kagang diri sa may SM City. Yes, sa may SM. Kadalo man sang tubig kahapon kay kung nagsige tong ulan ba kabudlay gid sa sitwasyon, Aksyon Zel. Amo gid gani Action Rex, no, mangin diri sa Lacson, no, grabe man ang pagbinaha. Sa may Lacson?
Yes, sa may Ano kayo Lacson. naman ang drainage na nakaligad ng administrasyon to? Oo, diri yan sa may Mayfair da bala. Mm. So dito sa may punta gid pa kadto Ramos, no antes ang Ramos in action Rex. Sa may No, tubang da sa isa ka mall. correct. Do permi na da ya. Asa dira sa may Ano na da ganing area do? Carvic. Carvic? Oh, Carvic. Wala na da siya gabagi, diri na gid ayon sa may babaw. Oo, diri na sa may Lacson gid ayon, no? Dito wala na to sa may mall. Daw adira ginabalsa-balsa man na nila kung magatutudo ang ulan. No, tay kaluyan sang gabi na, mayo gali kung magbubo temprano pa kay pagkagabi na daw. Uy, Ano na, siyempre tawhay na, makatulog-tulog ka na kung gabi nga way pag ulan-ulan, pero kung gabi ito Gani. nagulan-ulan, ti mapulaw-pulaw ka gid, mabantay ka gid sang pagsaka sang tubig. Ilabi na gid ang may mga suba kag sapa bala. Ah. Ikagapo no, mga taytay gani do ka ano man gid do nagadalom gid man. Pag dara gid ang mga pagbabahan diri sa may Takuling ayon nga area kag dara ang suba man sa may Golden Field ayon na nagtaas man dara ang tubig. So ang mga kauturan ti kagabi daw naka-enjoy man. Napisar nga ti weekday subong medyo hindi man gid mo nakadamo ang tao nga makita naton sa may Bacolod City Public Plaza Action Rex kasubong man diri sa may Bacolod Governmental Center, no? Kagati nag-okay na ang sitwasyon no kun ang antes ba alinan sini sa aton nga mga kauturan ang BGC dira no ang sagbo ti okay Action Rex no kay ginbutangan na nila sa mga basurahan bati sa kick-off to kaga sa unang adlaw sang Mascara Festival ang sagbot og kaagad duging gid pero subong okay naman Action Rex no ang mga Nakalabay ka na sa Bacolod City Public Plaza? yes ang kay Action Rex no so ti amo ni oras naga na sila Panirana? Paninlo oo Paninlo na. amo ni may iban pag siya nga mga open pa nga mga kiosko nakikita tas sila 5 so gaayo lang sa mga kapulisan kung may gainom-inom pa pwede lang himuso nila ang lamisa nga agyan sila sa salakyan hindi na sila anay sa sulod sa ilang kiosko sinasyon na right no mga pwesto kahit para hindi lang makabala sa mga naganinabay 3 AM ginabuksa naman dira ang alagyan no kagati kagapon ginpatuman man ni ang unang adlaw gid Action Rex no kapag saka sinisang plate ang minimum fare gani is sinisa may modernization o kung sa modernized jeep Action Rex ara na sa 14 pesos kung alin sa may tangob Pila So, galing ng kasto- primero gid sa modernized jeep na? ang minimum fare is 13? 13 oo Ti may pero tarifa mga na sila. di pasahero nga mga ini mga jeep yan nagsaka man no? Yes, ara man Action Rex kay plite ko sang ligad 11 halin sa tangob Oo. sa downtown subong 12 na. So, pero oo, ang advice gid sa nga LTFRB gan Action Rex kung wala fare matrix no nga naka tapik dira sa may sulod sang jeep no wala diber ang mga driver nga manukot sini sa pasahero kay ti right man sang pasahero Action Rex no nga makitaan dira nga naaprobahan kagati nang pwede sila may right lang manukot as ang amo sila nga plete so kinahanglan may itapik sila nga fare matrix so kana tarifa ba Action Rex no kada kanto amo ni o kana pila ang bayad sa kada succeeding kilometers bala no so ang karon aton si Keron man ni ang sa taxi operators kung Nagsaka man sila? yes Oh. tawagan ta kana si Sir Sibugan ang Abot daw may mga taxi pagidman nga nagabiyahe diri sa aton damo-damo pa. damo-damo pa galing kay Iwat gid pasahero Oo. Eh, Kapon oo. ka rin sa kapon, grabing pasahero, ay sarakyan. amo gid kay kalabanan nga pasahero Action Rex do hindi ka na maghandong nga masakay kanay sa taxi kung amo naka-traffic. Oo, No, gani kaya man. Oo. So Oo. ang ano sini ang ilang nga mabaydan dako gid katama no kay ti imagine bala kung diri ka sa may dalan Lacson daw pila gid ka minuto ang i-stay mo nga sa mo ng area kagati dira man kagapon sa station talo napilahan kami ka minutes kag ang lakat bala ka traffic Action Rex na bumper to bumper pag patak na sang alas 3 kay gari routing na ni ang mga salakyan ang mga galibot na sa ina nga dalan katong may ara one way no hindi kasunod ginabaralan na dira sa may dalan Araneta sa may dalan San Juan no ti
gamay lang gid nga mga pasensya na mawalang na permi ang concern no basta Mascara Festival ang nakat sinisang traffic. Kung sa bagay, minsindihan man kay may mga events man ta sa mga mayor nga mga dalanon, action selmo, ti maskara man lang ini, kag ti do nagdugang-dugang gid man ang mga numero sa mga private cars bla? Yes, correct. Action Rex, no private cars. Malang kay way pagkagwa yung private car mo? Mga pilap na to eh. Wala nga, guys, sir Oo. Base sa dalayon lang makakuan bla, makaabanti ng car mo blaw. Gani, ano lang yan, nay? Kariton. Oh. Ara na ka mo serious ang kabog? Ginapangita pa naman Action Rex. No? So, kung din ay nagsulod ang sa may BFP. Kay daw certain budiga ko no to? Ang budiga, yes. Kay wala pa man gid kami diyo, pamangkutan wala kay tulog pa di mga tao. Gani. Oo, do ka sarado pag yun biskan mga tiyanggi, direction resenti. Diri sa may do ka nakapag man gid isang panimalay pero ti amo na sikeron lang no kay makita mo palag ni rin namon kiti may mga blinker man na ang katapos Gani ng man. fire protection ng ilang salakyan as sini. Kabot na ka mo sa proper sang kabog? Nagkaabot ako na ari kami nagpaliko na sa Action Rex no mapulo pa mangkot kami di ako may maagyan kami. So ari may tricycle driver basta sumanong ka ano ni. Basta ko nakakita bla sang ambulance mga fire truck bla da. Good morning. Nang may nakalabay din ang fire truck. May nakalabay nga fire truck. Wala basta dito sa babaw dad Diba, bala dito sila nag-diretso, bala Action Rex, no? Sa may pakatuhan dumanan. Na ano, gid, kay dari kami nagliko, gid siya sa may kakabog, sa proper, gid. So kay may ato man to, kabog. Ang budlay kay way ka mga pamangkutan, subong kay kagahon, talagsa lang makita mo nga tao mo. Amugid, ang mga may ubra pa lang ganyan may mga obligasyon sa markets, may mga obligasyon sa ila opisina. Daw mo na mapamangkutan mo subong, pero sa iba niya daw ay pagid, no? Amugid, ari na kami sa may barangay hall yon, pero wala pagid kami di may nakitaan ang yun kung di ina di. Pero talaga kay base, ari naman na sa ulunhan, sa chikaron ta ng Action Rex, no? So wala gid may ingaw-ingaw. Ay ko nakalabay na di kagina, may posibilidad nga mga tao da nagbulugtaw na na eh. So aton nga libuton, taon ta. Ayos ipagitada pasiplati danay kung aradra sa area mo tanong ito nga Procaction Oliver sa area lang kuno sang kabog mo. Dali lang kayo na utod ka. Daligid lang no kay dito sa area ti way gid mapamangkutan si Action Cell subong may pamangkutan siya pero ti talagsa laka Action Cell. Yes, Action Rex na so nagapulupungita pa may budlay di kay pati bakingan kuno ka budlay. Pamangkutan na tulog pagid ang mga tao no kag daw wala gid mayo mga tiyanggi bala akon kapihan nga gubugtaw aga pa. Gani. So laka-laka sa mga tao pero try namon dre check sa mga bangga palabas ara sa sulod Action Rex. No ko na dito sa may pababaw kay sa may handumanan do may lapos pa ni dra no pa kabog pero tiki ang sa aton dri Action Rex no ang info no ito isa ka bodega o na sa may hardware gidri ayon no sa may barangay Kabog kagati so far Action Rex no subong aga sa aton diri nga pag-obserbar kagati daw wala man gid mga dalagkuan nga mga insidente pa ang naguntad halina isang kagabi kagati sa 3 days ni nga pagsulod subong ika 4 days na kagapon may mga programa no sa sa Mascara Festival ang nag-cancel so tiamo pa nang inahulat-hulat man cancel galito kagabing sa Bacolod City Public Plaza no ato daking ang ila sini nga parade no sa mga pila ka mga sini mga sektoral tungod sang porte nga pag-ulan to. Grabe gid mi kagapon ang ulan do ginabubo lagi dyan no so base karon madayon naman subong kaywatan mga tournament ni volleyball, lawn tennis, ano pa na di? October 4 subong no?
Yes, October 4. chess tournament. Kagapon na may mga tapos, nag-chess na gani. Bacolod Senior Citizens Parade and Ibibiga Talent. Amo ng activity today, no, nga nagka-highlight sa Mascara Festival. Yes, amo na. So, planuhan talaga nila kung paano naman na isalot Balaction Rex, no, ang mga nagkala-cancel sila nga mga events, no? Kaya daw pila man nagka-events na na-cancel, bango dahil sila sa pag-ulan-ulan, no, kagapon. So far, Action Rex, no, nga ito na rin nga sitwasyon, Sige, ngita-ngita lang da, libut-libutan na, kay tinatublag man ng mga kaksyon tate, according sa Bureau of Fire, sa Barangay Kabug Kuno, Budiga. Pero tigin check naton dira, daw wala man sa nasiplatan sa area sang Kabug, ang buti ng Budiga ng na kwansang Bureau of Fire Protection, basta randang units nila Action Zel. Yes, so Action Rex, aton lang diri no, nga tinguaan nga makitaan to diri sa may area sang Kabog. So sa aton mga ka-action dira, no, standby lang kita para sa update diri karon. So party maayong aga. Action Cell, ang mga price karon basi maka-post ka lang sa Facebook tabla mga presyo sa mga pangunang balaklon basi makapit ka na sa Libertad bla karon. Yes, correct. Kaya nagtulutaas ko, no? Sang mga panakot. Sini. So, aton magkaroon na kapitan Action Rex after naton adri sa may Kabog, no? Sa makuhaan ta diri detalye Action Rex. So, sige. Amo ina ang aton latest update nga madulong sa nga aga ini si Action Zil Minardo unas sa balita unas Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat Ginaksyon na Zel Minardo. Dira sa ato sininga patrol live and direct dira sa Barangay Kabog siningaga pa fire call mga kaksyon ang isa kuno ka budigato, no, nga ginrespondihan sa Bureau of Fire Protection. Nag-aso kunong isa ka budigato pero way pa makita ni Action Zel kung dinto nga area sang Barangay Kabog mga kaakson. Sige, daligid lang standby sa report na ni Action na John Diaz sa Nokpo mga kaakson. Aton tirahon karon dugay-dugay ining masobra 70,000 pesos nga balor sang shabu na recover sa drug buy-bust operation sang Kabangkalan City PNP. Action Reports, first portion. Daligid lang mga kaksyon na standbayan ay sa ato sila nga pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Life extend. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home.
Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dugamonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si mga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, Guru Sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan, nagmamuna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaloyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again.
wherever you come from, whatever you're feeling. Here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the Balik na diri sa ato sining pag-pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:53 ang aton oras. Daligid lang aksyon na John Diaz kadtuan taray si Aksyon Zel Minardo. Latest update sining fire call sining aga sa aton sining patrol. Balita sa patrol. Balikan ta si Aksyon Zel Minardo. Aksyon Zel. Yes, Action Rex. So, ari na kita diri sa may area sa may barangay Kabog. So, illegally ang area Action Rex sa may gasolinahan, di bala, before ka before na sang handumanan, ready gali iya sigad alang sang dalan sinisote isa gidri ka balay ang natupok Action Rex. Na diri upo naton subong Balay o kon budiga. Balay siya Action Rex. So, ang iya siniyang hardware ina sir no. O hardware ni baligyan ang sa kilid sa dalan kag tindri siya gatulog ya sa iya nga balay sa likod no, which is made up of light materials Action Rex no, kagati ari diri subong si Sir Ayan kan tutay ang tangiya gid sinisang balay no nga nasunog sini. So ato ni baloon Action Rex no kung nga paano gid ini o ko na ano oras nga nabatsyagan. Sir, good morning sir, paano mo gid na batsyagan ini nga nasunog diri mga balay? Good morning man ma'am. Mga 2:30 ma'am na batsyagan kong balay. Pagwa ko sa kwarto, dako na ang kalayo. So nagsiyagit ko sa akong nga bata nga to bugtaw kay magwa ka. Dito sa nagwa sa likod, tinda kanya ang gilos Dito kami nagwa kay nagsulod na ang aso sa kwarto. Oo. Mga ano sir, dasig lang gid ni ang pag sang kalayo? Dasig lang gid. Dasig lang. Oo. So pila lang ka dako ng ang nakaakos ang kalayo. Siyempre ang lakon nga to ani pa muna nga do kadasig na sang kalayo magkaon o napta. Oo. Si ang imo diri nga sir kagina nambal mo ang benta mo de. Oo, may benta ko nga mga 35,000. So ubos gid pati cellphone ubos gid. Papilon pa ni sir. Oo, papel. So te Action Rex. Iyan na balay Action Zel? Oo, Action Rex amo temporary mo nang nga balay sir. Temporary. Oo, temporary na diri. Tali ato ba Action Rex mo? Taga-Kawayan ko mo. Taga-Kawayan. Taga-Kawayan. Kagati mayon gani ang hangin Action Rex na do pa bukid pa lang. May video ka da Action Zel, di ko makita. May video ka da? So, Action Rex itabos naton. Oo, kay gato mayon ang gani amo ni Kuwina na sir na nasambit no kay ti medyo madulog ang area Action Rex na wala na makuha kay ang pateng rente ko yung temporary sa tanganay nila. Oo, so ti Action diri kay sir kagina, kasi wala man kamo may nakasaksak. Wala. Init ka mo sa tubig, wala gid. So, hindi pa maano ni sir kung ano gini ang ginatunaan Action Rex, na kay ti sunod diri. Action Rex kitaon lang. Dali lang kay gina-check namon, no? Kung ma-check namon, dali lang Action Zel, proceed. Yes, so amo to sir, no, ang subong sining ang benta gid Action Rex ng 35,000 ang nasunog di kagati mga cellphone lagi ka mo diri may nakuha sir, may na salbar. Wala gid kay ti ang ginuna nila mga kaugalingon man si Action Rex no kay ti kada naman magalaptas ni sa nga sunog so ti ang katapos ng Bureau of Fire Protection no wala man sila may nambal pa sir sa rason sa nga nasunog. Wala pa. Oo. Mabalik pa sila karon para sa dugang investigation Action Rex no. Kay ti kagina gani ang initial nga info nila ang damage is 30,000 no. So wala pa sila idea nga may binta gali si sir nga na diri basta ang naisip pa lang ang materials ni kag ang mga kagamitan ano man mga appliances kapag
Oh, dali lang kay nauto dahil si Action Cell Minardo. Action Cell, dali lang standby, no? Balikan tada sa isa ka puloy-an nga nasunog sining aga mga 2:30, no? Dra sa Barangay Handumanan. Ang na-interview na Action Cell mo mismo ang tagiya sang balay, no? Sino ganito ngalan sang tagiya to? Ipa-check tabi kay Action Cell, no? Action Cell? Yes, susukayan ka tutay ini. Sino ganito ngalan sang tagiya na? Aray ganito nga, sir. Ayan na Kantutay. Ayan Ray Kantutay. Ayan. Ayan Ray Kantutay. Pila nato na edad yan, sir? 38. Balik Ah. sa sa Bacolod, sir, din sa Budigatiner. Amo ginadren. Oo. So, may mga bayo. Amo dire, mga gamit sila. Ubos. Get action rek. Wala din may nasalbar. Pati benta gani. No? So, gati. Pero maya lang gid action rek. So, wala man kamo mga pila, sir. Wala man. No? Safe sila ya. So, iya sila nga bata action rek. No? Amo lang ginaya ang subong, no? Nga ang maayo. Kay ti wala sila biskan ang mga pilas. Kaga safe sila nga nakagwa dire. Kay ti kung wala to gito sila bin nakabatsyag. No nga nagagrabe nagalik iti made up of sa mga kawayan, nipa. Panis ang lubibla. Oo, panis ang lubi. Tida siguro maksinak sa kanon sang kalayo. No, ang mga patidri, mga salas-salas nila gani daw amo lang nabilin guro nga sa kahoyo. Ando pulungkuan ng sini action right pero diri sa may nga balaya tupok gid sini action right sa mambal sa gid nga totally damage ni ang ilang panimalay. Pero may ano na sir, oxygen tank. Wala na siya. Wala na unod. Kagati mayo lang ang hardware ya medyo malayo man no ano siya ya no ang mga iya nga materials is hindi siya ya light ya action rex no ang panibot sini is naka sin no so oo kagati action rex ang dugang karon ang detalye kwaon sa paning sa katapos sa Bureau of Fire Protection. Sige. Follow up ka lang dito. Kagamo lang na angaton din initial info subong totally damage sini kagati ang benta nga 35 mil pero so far okay kaga safe dire ang naka-scan sa sulod sa panimalay. Ano ginadire ko ang sir ang address? ABF NADF Farm. NADF Farm na dire action rec barangay Kabug sir no? And Handumanan na diyang area. Zone 12. Oo, so Zone 12 na diri gali action rec mga barangay Handumanan in ADF Farm. Pero ti ang dugang nga details karon i-checkeron tagid ko mga pila gini ang kabubusan nga nadami diri action rec na nagyuntad ang nga sunog. Action rec live kita diri subong sa area ini sa action is Bill Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Action Zel Minardo, balita gikan sa patrol, no? Live and direct dira sa area sang Handumanan kay report una sang Bureau of Fire Protection sa area sang Barangay Kabug. So yadto gali sa may zone ano to sa Barangay Handumanan nagluntad dining sunog isa ka puluyan ang natupok mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay tirahon tanay balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa masubra 70,000 pesos nga balor sang shabu na recover sa buy-bust operation sang kapulisan sa syudad sang Kabangkalan. Negros Occidental reports. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na John Diaz, aksyon John. Dakop ang isa ka street-level individual sa ginpatigan nga buy-bust operation sa Kabangkalan City PNP sa Purok Progreso, Barangay Tapi, Sudad sang Kabangkalan. Akson Rex aling nadakpan ang gingkalala kay Reniel Cabison I. Agrida. Reniel Cabison I. Agrida, 45 anyos, kag-residente mismo sa Purok Progreso, Barangay Tapi, sa Sudad Mang sa Kabangkalan. Ining si Cabison Action Rex ang nadakpan las 2:45 ang kahapon, Oktubre 3. Sunod diri kay Police Lieutenant Dennis Milgarejo, ang Deputy Chief of Police sa Kabangkalan City PNP. Ining si Cabison ang ginakabigman nga top 8 sa drugs watch list sa Kabangkalan PNP.
Dugang pa diri ni Mirgarejo na recover diri sa posisyon kag control sining subject nga si Cabison ang limatanan ka mga sachet sa illegal nga droga nga gibabanta nagabugat sang 11 gramos. Kag lima na may standard drug price nga naglamot naman sa 72,800 pesos kung 72,800 pesos. Wala labot sa illegal nga droga na kumpisar man sa posisyon kag control sining subject nga si Cabison Action Rex ang lima o kun ang 500 pesos nga mo ni ang buy-bus money, isa ka tutor, isa ka ibang pagiging mga drug paraphernalia, plus may armas pagiging nga na-recover, isa ka unit sa kalibitan ng 8 revolver nga wala ing isang serial number, nga may 3 ka mga wala naglupok nga balas ang kalibre 38 revolver, kag 2 ka mga wala naglupok nga balas ang 357 nga armas lothanga. Sunod diri kay Mirgarejo, madugay na nila nga kinabantayan ining si Cabison kay kinagasulosaylo ini sa action na Rexa kag maduludan logdid nga sa isang drug personality. Ining si Cabison ang napreso karon sa custodial facility sa Kabangkalan City PNP kag natalan pa sa kasang kaso subong adlaw. Kaso ini nga paglapas sa lahi nga nagadumi sa pagupot kag pagbaliga sa illegal nga droga kag pagdumili sa pagupot man sang illegal nga armas. Sa totalan nga kaaksyon oy sa mga mahilig dara abla magigop sang mainit nga kape kon kagahon basta Action Report, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa ato sila nga pagpanumbalik resulta sang small town lottery recap result. Kagang resulta sang Lotto, Mega Lotto, kag Grand Lotto karon dugay-dugay. Plus ang balita ni Action Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Pagkatapos lamang sini Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun na sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share.
Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-inta sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na compose na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapatisipar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapulong to atugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease,
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:17 ang aton oras. Daligid lang, standby na sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Kantuan ta na dugay-dugaya ang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Apang drikitanay sa recap result sang Small Town Lottery kagabi. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Marikap tanaya sa mga kaaksyon naton base kung way kamo makakuha sinisang resulta kahapon sa first draw sang Small Town Lottery o kung STL 33-25 liwat 33-25 sa second draw 20-31 20-31 kag sa third draw kagabi 16-23 16-23. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa ato naman nga resulta sa Mega Lotto kag Grand Lotto mga kaaksyon. Yari na ang Lotto result. Wala ta, may dua ka winner actually sa Mega Lotto 645, no? Dua ka winner ini mga kaaksyon. Tungaon nilang 4.9 million pesos mga kaaksyon. Winning combination sa Mega Lotto result 645, 45, 4, 38, 44, 21 kag 36. Liwat 45, 4, 38, 44, 21, and 36. Sa Grand Lotto 655, wala sang winner, mga kaaksyon. Grand Lotto 655, combination number, mga 29.7 million ang nagahulat sa ning papremyo. Winning combination, 26, 14, 51, 10, 12, kag 8. Liwat 26, 14, 51, 10, 12, kag 8. Yari na ang Lotto result. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:19 ang aton oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pamunuan sang Bitaw, no? Bacolod Traffic Authority Office, panayon nga nagahingyo sa kooperasyon sang transport group kag publiko angot sa ginapatigayon nga traffic rerouting scheme diri sa syudad sang Bacolod. Balita City Hall. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Good morning, Action Rex. Nangin manageable na ang ginpatigayon nga rerouting scheme sa Bacolod Traffic Authority Office sa palibot sang Bacolod City Public Plaza. Kasunod sa ginpatuman nga rerouting plan lang ko na ang closure sang dalan sa palibot sang Public Plaza. Umpisa tinalikdan ngayon adlaw. Aminado, Action Rex, si Police Major Junji Liba nga mayaragin man sang mga pasaway nga mga drivers ang dipasay nga sarakyan nga wala nagasunod sa ginapagwa nga route plan sang bitaw apang matapos nga ni sila ang ginapandaman nga pagadakpon kun ila padayunon ang among gawi. Hindi sila ang nagsunod naman lang sang uli sa regulasyon na ginapatuman sang among talatapan. Bangod sini padayon man nga nagapilar si Liba sa mga pumuluyo sa Bacolod Langkoy-na sa transport sector kakuntani padayunon ang ilang kooperasyon na tubtob matapos ang kahiwatan sang Mascara Festival. Sa amon pag-design ta sunod way gid problema na bali ang kulang na lang ang pagtuman ito ang aton nga mga driver do I don't know kung nabaguhan. Pero it seems familiar man sa ilang dalan sa Bacolod. Galing iti may aragi dyan reluctant nga magpati. First day na to, nang experience na ako dito sa downtown, damo sang nag-revise ang ilang ruta. Nagimo-imo sang ilang ruta. Mayo na lang to, kaya to medyo first day na to, pitsa uno, do medyo tawhay kitang dalaan downtown, do tawhay, do hindi masyado dagsa ang mga tao. Mismo atong gabi, no, gipang bantayan namon sila kagin tagaan warning nga kung isigihon nila di mapilitan kami nga pangdakpon sila. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinakson Artayupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:22 ang atunuras sa mga kaksyonta bugtaw na. Gamat-amat naman lakat ang iba na nakabugtaw na, no? Sa kay Chao Estrabon, may lang pagpamati Chao Estrabon and Rimar Biranyo Lingoste, no? Dala sa barangay Hagimit, La Carlota. Good morning lang kay Hinida Ordonez ni Guruay, no? Salamat gid Hinida Ordonez, no? Mariol Vido Aquesa, dala sa kay gapangapi si Rolly Dako Pikong kag Mawik sang Asyenda Lugway. Ayos, dagang salamat Sir Mario Olvido Aquesa, no? Elvera Hilogo, Inday Blasa, morning lang, Michelle Sayo Gimiroy, Billy Albay, nga nagapamati subunga. Si Connie Laparan sa Barangay Pandanon DSB, kag pamilya Laparan, Labaniego, Torbela, kag Isparesya, no? Alin sa kay Connie Laparan, sa kay Ninfa Ibanez sa Barangay Tangob, may lang pamati. Ana Sinoro, may nga galang, no? Imbong Jocampo, kag kay Kap Vito sang Barangay Maaw, no? Melvin Vinyafel, may lang pamati. Abe Rigby, no? From Bago City, salamat gid Abe Rigby. Manjo Ardiho, may lang pagpamati, and Carmenzo Siason Biboso, no? Tamyaw lang si Mariel Di Sales ang birthday. Madera Store, Mando Duday sang Abuanan Bago. Alin sa kay Carmenzo Siason Biboso. And Aida Lunan, may lang pagpamati, sa mga utod ya, Sanday Rodolfo, Rinaldo, Roberto Alunan, kag Warlito, kag Eva Berber, Kanday Alan, kag Lourdes Villarte, Junior Advincula, Henrietta Garda sang Barangay Granada, no? Bacolod City. Salamat kid Aida Alunan, and morning lang sa kay Celia Halico Espinosa, dira sa Manuling Kawayan, no? Sincha Pinyas, may lang pagpamati dira sa Nara Kamalandaan, Kawayan, Sincha Penyas, no? Ruby Argente, de la Luna, no? May lang pagpamati kay Lubic kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Evelyn Pumosino, may lang pagpamati, Evelyn. Vanessa Mayo, happy Monday afternoon here, Action Rex. Pag-greet lang ko to my sister, happy birthday. Sinong sister yan sa iya nga utod. Sinong sister mo, Vanessa? Huwag mong mabutang diguro ay, no? Greetings from Vanessa and Doc Mayo, sang Root Sister, Minnesota. Dante Makilan, may lang pagpamati. Selber Ezekiel, good morning lang, no? From Saudi Arabia. Armando Gabang, may lang pagpamati, Armando Gabang, no? Lalaine Grace Ibarra, salamat gid Lalaine Grace Ibarra, no? Pak Manuel Machong Pilinggon, salamat gid Pak Manuel Machong Pilinggon, no? Birthday. Gamonitor lang sila sa iya sining nga balay, no? Thank you gid Sir Pak Manuel Machong Pilinggon, no? And Robbie Jane de la Paz, may lang pagpamati dira sa Barangay Singkang Airport, Procrosal, no? Alcabasa at Antipuesto kag de la Paz family. Halin sa kay Robbie Jane de la Paz, no? Thank you sa 50 stars, Madam Jinky de Alagdon, no? Thank you gid Angela Gayondato Castillo, no? Salamat gid. O Simong Caltorilla, ATG Hilarso sang Purok Matahom, Barangay Tangub, Bacolod City. Yvonne Boysher, salamat gid Yvonne. John Bula, no? Doy Artor, salamat gid. Roming Estrabon Hidalanga and Sherwin Hogos, no? Sherwin Hogos and Sir Bobby Munoz Crisdom, may lang pamati.
Action Reports, first portion. Sige, dalig lang mga kaksyon na standbayan ay matagtapin na ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito. Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas. Oras, standby na aksyon na Marlon Hinovia kay Shena o Caressa. May lang ang pagpamati Shena kay Mrs. Alvarez sang Alvarez Store Tangob. Portia. Si Ma'am Vanessa Mayo. Mrs. Alvarez, happy birthday. Stella Pailanga Cesar. May lang ang pagpamati Stella Pailanga Cesar, no? Kay John Ray Amador sang Purok Villa Esperanza, Barangay Tangob. Salamat gid John Ray Amador. Florencia Villacampa from Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Ga monitor si Florencia Villacampa. Ayos. Joan Salmiti Siha, salamat gid. Arnold Villanueva from Mailong Bago City, salamat gid and good morning dira, no? Sige, kantuan tanay balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Mga LGU sa Negros Occidental ginapangabay nga magtukod sang Local Water Drinking and Quality Committee. Balita Kapitolyo. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Ginaswestyon ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang sa mga banwakag syudad o kon local government units sa Negros Occidental nga magtukod sang kaugalingon nga Local Drinking Water and Quality Committee. Sudok kay Tumimbang, ini ang dapat nga pamunuan sang local chief executive kon mayor kag amang serve diri nga vice chairman amo ang city o kon municipal health officer. Sudok kay Tumimbang, importante ini agud tong mahibaluan kung may mga waterborne diseases nga nagaluntad sa banwa o kon syudad, ilabi na ang ginakabalakan subong nga cholera. Maduduman nga ang syudad sang Silay, Victorias kag Ibi Magalona, amo pa lamang ang nakatukod sa Local Drinking Water Committee matapos nga naka-record sang kaso sang cholera. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon ng Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ulay hununtang balita ni aksyon Zel Minardo sa patrol, mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Parang sigurado na maka-report si Action Zel, no? Ayos. O sige, kantuan tayo balita ni Action Zel Minardo sa patrol. Balita sa patrol. Action Zel. Daligid lang, no? Kay dial pa kay Action Zel Minardo. Action Zel? Action Rex, padayon ang kadalagan sang Bacolod City Police Station 2 sa mas ginpasanyog nga kampanya batok sa tanan nga say isang kriminalidad kung sa diin madamo ang nagkaladakpan ng mga persona nga may nagkalain-lain nga mga kaso. Silo kaya Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sa Bacolod City Police Station 2, anom ang naaresto sa ginpatigayon nga 5 ka drug bypass operation na nagresulta sa pagkumpiskar sang 2,4,389 pesos nga balor sang illegal nga droga nga nagabugat sa nga masobra 300 gramos. Naaresto man ang duha ka most wanted person kay isa diri ang most wanted person sa station level samtang anom naman ang nadakpan nga other wanted person. Sa anti-illegal gambling operations, 33 ka individual naman ang nagkaladakpan sa 12 ka operations nga ginpatigayon. Padayon man nga nagapasalamat ang hepe sa mga kaupdanan sini nga kapulisan sa wala untat kag dedikado nga pagtrabaho kasubong man sa kooperasyon sang pumuluyo sa area of responsibility sa Police Station 2. Madumduman nga sa ika-120 kag ika-121 nga Police Service Anniversary sang PNP celebration ang nakabaton ang Bacolod City Police Station 2 sang pareho nga pasilugog nga Best Number City Police Station kay Best Unit Campaign Against Illegal Drugs Numbered City Police Station level. Balita gikan sa patrol ni Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon Zel Minardo, balita gikan sa patrol, mga kaaksyon, no?
ang DNR Sendro Kabangkalan may bag-ong pamuno sa karon mga kaaksyon, no? Ang ining pamunuan sang DNR Sendro Kabangkalan or Department of Environment and Natural Resources Assistant Director for Management Services Andres Ontal ang nagpabutyag sa tiyon sang ginpatigayon blang turnover ceremony sa incoming officer sang DNR Sendro Kabangkalan pinagi kay Mr. Wilfredo P. Canto ang and outgoing Sendro officer Roseville Di Matolac, no? Si Assistant Regional Director for Special Concern Ivan Reyes kag Chief of Legal Division Attorney Noel Impleo kag OIC Pedro Joan Nathaniel Hirangaya ang nagpabutyag man kag nag-congratulate sa sining mga bago nga pamuno sang Sendro Kabangkalan mga kaaksyon, no? Ginpabutyag man ni Mr. Canto nga nagapasalamat ini siya sa pag-welcome sa iya kag nagahingyo sang suporta sang mga kabangkalanon kag mga nasakupan sining mga areas in order para mapadayon ang best performing Sendro mga kaaksyon. Si Sendro Di Matulac ang nagpatigayon sang pila ka mga activities sa iyan nasakupan. Araman gali ang presensya sang Mount Canlaon Natural Park Pasodines Penosa, no? Bilang Sendro sang DNR Sendro Cadiz, no? Si Mamad Gandarosa Jr., si Chief TSD Catherine Balyasa ang yaraman kagiban pa nga mga miyembro sang DNR mga kaaksyon, no? Tiyang turnover of ceremony ginpatigayon sa mga katapo sang DNR sa Bantayan Park, Bago City mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Amon ang latest nga balita gikan sa Sendro Kabangkalan. Action Report, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 5:44 ang aton oras. And sa iban pa nga mga balita, mga kaaksyon, ang ginklaro sang Negros Occidental Provincial Police Office o NUCPO nga 181 lamang ka mga police personnel ang ila ipadala sa augmentation sa Bacolod City Police Office sumugod Oktubre 10 sa masunod nga Lunes tubtob Oktubre 23 mga kaaksyon, no? 181 ka mga pulis ti guarded ini or mag-guard ini sila sa areas sang Panaad kagiban pa nga mga areas diri sa syudad sang Bacolod. Ini ang gin-confirm mismo ni Lieutenant Jodicis Catalogo, spokesperson sang NUCPO. Humalin sa 322 tong request mo, 322 pero tiginaproban 181 lang ka mga police personnel ang initial nga ginhingyo sa NUCPO. Nagnubo lamang sang 181 base sa panibagong mando sang Police Regional Office 6. Ang PRO 6 daw ay pagani kapagwa mo kung pila ka personnel ang ila sining nga ipadala sa tiyon sang Mascara Festival, no? Dugang pa ni Catalogo ginapreparahan Manila kung tani ang deployment sang 322 ka mga police personnel apang siguro nakita sang higher command nga ginakulang man ang personnel sang NUCPO rason kun nga ginpanubuan ang augmentation forces mga kaaksyon, no? Sa 181 ka mga pulis gikan sa NUCPO 150 dre ang police commissioned officer, no? PNCO samtang 31 naman ka mga opisyal. Ang 150
ka mga PNCO ang nagikan sa 33 ka mga lower units sang NOCPO mga kaaksyon. Dugang pa ni katalugo nga tubtob sa katapusan nga adlaw sang aktibidades sang panaad magabantay ang mga police personnel sang NOCPO. Plastado na ang security plan sang NOCPO mga kaaksyon sa Panad Park and Stadium nga isa sa mga venue sang Mascara Festival 2022. I think dala na di ang paglaom, no? Ang ang paglaom sa highlights, no? Sige, suno pa sa kay katalugo nga gindevelop lamang sini ang dumaan nga security plan nga ginapatuman sa panaad kag ginbase sa comprehensive security plan sang organizer mga kaaksyon. Ginpasiguro man ni katalugo nga mangin 24/7 ang pagbantay sang pulis sa panaad, no? 24/7 ti mayo gid may duty sa adlaw, may duty man sa panggabi. Amo gid ang mayuda para ma-cordon ang bilog nga area. Dugang pa nagsugod na ang pagpatigayon sang border control sa mga boundaries sang Bacolod kag probinsya, no? Ang mga police personnel sang Talisay City PNP ang nagabantay sa border sang Bacolod Talisay, while ang Bacolod City Police Station 7 naman kag Murcia PNP ang nagabuligay sa border padulong sa Banwa sang Murcia kag Provincial Mobile Force Battalion naman sa border padulong sa Southern Negros. Sa karon wala pa matumoda sang NOCPO kung sinong mangin ground supervisors sa panaad mga kaaksyon. Pero may mga officials man nga on standby nga pwede man i-call gilayon ang duty mga kaaksyon. Ayos, sige, kag sa iban pang mga balita, mga kaaksyon, diri sa aton sini nga pagpangalagad, ining isa ka construction worker blaho, patay ini matapos na kuryente sa Purok Canito, Barangay Galicia, Banwa sang Ilog, pasado las 8 sang gabi sa tong Sabado, mga kaaksyon. Ang napatay diri ginkilala kay Jobert Varon, 38 anyos, kag sunod diri kay Captain Tersley Castillo, ang hepe sang Kawayan PNP or Galicia or Ilog PNP. Hubog si Baron kag nagpadulong sa balay sang iyang pakaisa nga si Andy Baron, 27 anyos, no? Ginkonfronta ni Jobert si Andy bangod sang dumaan nilang nga binaisay o kuninaway. Dugang pa ni Castillo, agud tani nga mapunggan si Jobert nga makasulod sa balay ni Andy, ginaligar nga ginpaandar sini ang electric wires nga nahamtang sa portahan sang iya sini nga balay nga didto na kuryente ang biktima. On report, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 5:50 ang aton oras. May lang nga pagpamati kay George Kilain, no? George Kilain, tamyaw lang sa Barangay Doldola. Ang pamilya Tambanilyo, Espayos, Batain, Galiano, kag pamilya Pedro. Kay Mama Amay, Gamonitor Subong, no? Kay Roselyn Tambanilyo. Jerry Cornesta, may lang pagpamati, magandang umaga po, tuloy ang eleksyon. Mamayan ayaw maantala o mapospon ang eleksyon, politiko lang ang pumipigil. Yosa. Ray Flores Barioga, salamat gid. Louie Aldas Sr., salamat gid, no? And sa Kagawad sa Barangay Villamonte, si Tolitong Yolo, no? Marilo Travilla Catinoy, salamat gid kag Huma Lumina, good morning lang. Kay Robby Jean de la Paz, happy birthday kay Zaire Alcabasa, no? Nga nagasaulog sang iya sining nga kaadlawan. Action report, first portion. Daligid ang mga kaaksyon na sanbayan ay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na tingin sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga impatigayan ang mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the
National winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupayta ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkurog-kurog, idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang ang mga bahay. Action Reports
First portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sini nga pangalagad mga kaaksyon sa aksyon reports first portion, mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Mapag-goodbye na kita sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Nagagda na kita sa masunod nga programang Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kay Aksyon Buiduran kag Aksyon Dorel Kabato. Ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.